mga trending nga bayong kag bags nga himo sa dahon sang pandan aton tukibon sa report ni Eileen Pedreso. Sino maghuna-huna nga ang simple nga bayo nga ini nga himo sa dahon sang pandan ang pwede gali mahimo nga trendy bags, carpets kag organizers. Tanan ini imo makita diri sa Central Market sa Bacolod City. Kapareho na lamang sang ini nga colorful bayongs kung sang una halos wala ini ginasapak. Subong agaw atensyon ini bangod sa kombinasyon sa mga kolor nga pwede pang matchy-matchy. Sa balor nga 500 pesos, may apat ka sizes ka na. May extra large, large, medium, kag small. Mabakod na, sulit pa. Kalanti ka or kalatrabad, bali duwan siya mo ang ginakuan namon. Sa mga gusto lang sang chic and simple, pwede ining bayong sling bag nga may nanadisari nga kolor. Agaw atensyon man ining organizers nga may nagkalain-lain na sizes. Sa tekstura pa lang, sigurado nga di kalidad kag mabakod. Ang tag-iya sang ini nga baliligyaan ang proud gid sa ini nga mga lokal nga produkto kag sa kapisan sa mga kamot nga nagahimo sini. Kung mapisa lang niya ang mga Pinoy, damo gid ang hilimuon. Mga local tadi nga product. Oh. For example sa mga bag, mga pot baskets, mga damo gid ya. Kay wala niya i-compare mo sa ibang nga lugar, diri lang gid na niya. Gani ka puso sa sunod mo nga shopping spree, try nyo man nga maghapit kag magbakal sa mga produkto kaangay sini. Mga produkto nga tatak lokal, barato na, di kalidad pa. Kaglabaw sa tanan, makabulig ka pa sa pagtimong sang local producers kag mga nagaubra sini. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.